Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:45. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Gani Republika, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Aksyon Bray, sa gihapon, maayong gabi no kag sa aton mga listeners. Mabatyagan natin ang kapaang sa aton palibot. Amo na yung easterlies nag-aapekto karon sa nasidlangan nga bahin sa aton pungsod Pilipinas. Kag dito sa Batanes kag Babuyan Group of Islands mangin magalumon ang ilang kahawaan nga may dala ini naligwin nga mga mahinay kun manipis lamang ang mga pagulan. O kon pag tulotaliti nga tuga iniya sa amihan o kon northeasterly surface wind flow. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod may pag-uum-guom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Pagaugdan man ini sa gihapon sang may naligwin nga mga pagulan o kon pag panaguob nga halin ini sa easterlies. Mabatyagan karon sa kapungsuran ang kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sang hangin. Magahalin sa naminhan na sidlangan ang mabatyagan dito sa naminhan sang Luzon. Nga may kasarangan hasta nga mabalot ang kadagatan. Kag may aram nga mahinay hasta sa kasarangan man nga huyop sang hangin halin naman iniya sa nasidlangan pakadto sa naminhan na sidakan o kun east to northeast maka-impluwensya sa iban nga bahin sa aton pungsod. Nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri partikularmente sa aton probinsya padayon man nga may pag-uum-guom sa gihapon ng aton kahwaan hasta nga magalumon ng aton kalangitan nga may naligwin manini nga mga pagulan. O kon pag panaguob aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag makaagom kita
diri sang mahinay asa sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin man sa gihapon sa nasidlangan pakadto sa namin nasidlangan ukon east to northeast ang maka-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin ng sa gihapon nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 11:47 sining nga gabi ang taog naton 1.5 metro. Ang takos sang kadalumon magabalos ang unas alas 5:51 buwas sa aga. Sa takos naman nga 0.0 metro ang kanapawon kag alas 5:54 sining nga hapon. Nagtunod si aring adlaw magabutlak ni siya alas 5:37 buwas sa aga. Subong ari kita 24 degrees Celsius sa 65.2 degrees sa Fahrenheit. So, muni kabugusan sa aton lakad ng Jimbos ni nga gabi. Action, right? Ba tulot tagi tigid gili buwas sa Sir Gan, ano? Tulot tagi tigid. 24. Sige lang Sir Gan, salamat ngayong gabi. Okay, thank you. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Matulot tagi tingaton sini nga palibot diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Lakip na ang bugos nga Pilipinas sa sini matinion kag sa palaabuton. That's why sa mga utod na tondira nga nagapuyo sa higad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasubahan kag Kabakisan kag diraman sa mga puloy-an alerto lang 24/7 mga ka-action. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time la 6:49. Before kita mag-formal umpisa sa aton sini nga pagpangalagad, ginaayo ko gid anay kamo sa pagduko kag mamati kita, upod kita sa pagpangamuyo sa liwat. Nagaayo kita nga madula na si COVID-19 paagiya sa aton sini mahal nga Ginoo. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our We come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 6:51 na. Subo nga adlaw mga kaksyon, yari na kita sa Miyerkules Santo, Abril 8, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas na nga ton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684. Nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. Mayaraman kita sang YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa.
Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Kag sa aton sa mga viewers, sige chat lang muna sa comment section. Ibutang lang inyo sa opinion, reaction, greetings kag iban pa. Sa mga texters naman natin yari ang numero 0938-225-5017. Ayo lang ko sa inyo, 2 to 3 lines lang parang iban mabasahan taman. Salamat gid sa inyo. Kag una na lang daan ako nagapangayo sang pasensya nga kung hindi ko malambot ang inyong sining nga mga mensahe kabay panahang panyong akon sining nga sitwasyon. Kiti every night prang kang istorya, madamo-damo gid man so di naton maakomodar gid halos tanan. Ang pinaka-importante nga butang diri nga na-inform ta kamo kung ano mga happenings naton diri sa pungsod Pilipinas kag bug-os man nga kalibutan. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 tak na sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba ang dalag ko nga balita lokal nga hatagal aton sang pagtamod subong nga gabi? Sa pagkadamo sang balita sini nga hapon may flash report ang aton sini nga patrol sining isa ka bangkay sang tawo na sapuan sa barangay Vista Alegre diri sa syudad sa Bacolod kag may ara sang igo sang armas luthang. Kumpletohon tani ka Ronaldo kay nakulo kompleto man ni recap tani karon. Ano balang motibo sini sinong tagluthang anong sala sang tawo? Didto ya sa area sang Kawayan Action Hands bohalit gining COVID-19 ginyo kay isa iya kabana nagpahubog pagkatapos gintutdan ang iya kaugalingon nga puloyan. Ang pagtutod sang puloyan niyang masakit direction hands kaya nga asawa niya ara sa sulod, gintrangkahan niyang puloyan ang purtahan. May lang gani ang asawa nakagwa sa balay nila, nag-agi sa atop, kinakas siyang atop, pero may edad nila tag sobra 50 na bla. Sa atop sa nagagi pero may second degree siya gapon nga paso sa iya si makamot. Kamalaw kamo kung anong rason nga ginsunog sang bana, ang balay, upod ang asawa, kay wala siya ginhatagan kwarta sang asawa nga bag-o na rilisan sining 4-piece mga kaaksyon. Ay, ini klase utok klase bana ni. Kaya di painom yung malangguro. Kag hindi lang ni kisa galiaksyonen ginhimo niya, ikaduha na ni subong nga sinunog yung balay niya ti abe. Why nabot nga ginsunog niya posible? Sa isinta naman ang edad, gani mo. Way labot nga sinunog yung balaya kahapon, ginlabo yung pang tupad balaya, kaya nagpanambag. Di siya nalabaan man eh. O, pilason man siya, pero ara subong sa maayo naman nga kondisyon, ini sila nga tatlo asawa niya, tupad balay nga ginlabo iya, kag siya, ara subong sa maayo naman nga kondisyon, aksyonen. Samakon mo na. Korte iya. Sa syudad sang Silay, naglusob ang kapulisan sa isa ka buy-bust operation. 5 ang nagkaladakpan, ang duha diri na pusilan sang pulis. Kaya ang subject na sunaran niya, nga ginabaligyan niya, gali kasyabo, pulis na, nagrapulay sila, ginabuta niya kakotsilyo, tiniro siya. Ang isa man to, gumabot sang granada niya. Pagkakita sang pulis nga bitbit sang granada, pinusangan man igo mas kilit. Kaya kung nabuyan niyang granada, niya damo-damo, patay, suno pa sa ila sini nga police action hands. Action Firing Line. Suno pa ya sa ila sini nga hepedra sa Silay PNP. Doon na 90,000, ganakuha ang syabo. May isa pagid ka buy-bust operation nga 225,000 man. Amo na ning panago tas ang COVID-19 sila ga binaligya pagyapon syabo no. Action Firing Line. Porte yang mga abilidad sang tao budlay-budlay ko pa. Sa iban nga balita lokal, i-check na karon PNP ta diri sa Bacolod kag kawalamboton ta karon probinsya. Kundi ang Negros Occidental subong may EECQ na. Ang EECQ nga natawag ang extension sa Enhanced Community Quarantine. Lakip na ang syudad sa Bacolod. May mga reklamo nga wala kabaton sang ayuda mga kaaksyon. Ang ginakulbaan ko ding kinawatay kag hulda panay base makagwa ni sa mga puloy anila ka maghimo sang tikang kay gutom na. Anong preparation niya sa aton sa nga PNP? Action Firing Line. Kag karon dugay-dugay aksyonan na mapa-interview sa aton di ang barangay kagawad sang Barangay 9 Banwa sang Isabela. Ini may koneksyon sa tong na-interview sa Action Radio Bacolod eksklusibo kahapon nga adlaw sa Action Hotline with Action Artay Hupon sang isa ka gwardya nga gin-discriminate pagkatapos ginpakahuyan pa sa uno sa iya sining aligasyon
Kaya nagpauli siya dito sa southern parts ng Negros, nakibot ining gwardya, may mga litrato siya sa mga check-up point, sa mga border, kay siya kuno ang nagpalapta nga may COVID-19, ang iya sini hospital nga ginadyutihan. Kagang ining gwardya, goro tinhadlok mga tao sa utok nila, nga basi carrier siya sang COVID-19, way balagin print ang iya sini picture sa Facebook niya kagin pangbutang sa mga border iya ho. Ang lain pa to aksyonen, pating bata yan nalaki pa. Kaluluoy maklase gwardya niti ang kagawad nga na-mentionar diri mapa-interview sa karon may speaker man siya at ipamatian ta karon. Action firing line. Kung kaysa niblang dasig takatama maghambal, dasig maghimo sa mga tika nga way man sang kompletong resources abi din mo na pinanguwa tiyan mo na yung resulta, no? So dapat halong-halong gid kita mga kaksyon. Ting gwardya tingala siya, sobra pa siya aksyonen sa artista. Iya mo, paglabot ito sila lugar may mga litrato siya sa mga check-up points mo. Abi mo kung ginadayaw siya, gali kay ginabuyayaw na. Kay napasibang dan nga sa COVID ngayon eh. Action firing line. Ay, sus ko nga kabuhi. Initing gwardya na kuan man eh. Ang gwardya na subuan man sang sitwasyon niya nga daw kriminal iyang paglantaw sa iya. Action firing line. Samtang ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial, pagpalawig sang ECQ sa Negros Occidental, mandatory sa tanan nga mga LGU suno iya kay Governor Lacson. Dapat lang, Negros Occidental nagahulat na lamang sang 4 ka mga COVID-19 iyang test results mga kaksyon. Halos negative, no? Ti salamat gid sa Ginoo. At tanan nga mga PUIs to negative ang result mga kaksyon, may 4 na lang nabilin. Diri sa Bacolod, tigin pirmahan na formal na nga nagpapanaog sang executive order si Bacolod City Mayor Bing Leonardia sa pagpalawig man sang ECQ sa Bacolod Tob Abril 30. Mayor Bing nagapanawagan sa kapulisan nga iron ang pag-check up or ang pag-check sang HQP o kon home quarantine pass ini sa mga nagalabay sa mga check-up points. Tod, no? Sining hapon, halin ko sa aton sining puluyan, labay ako sa mayor nga dalanon diri sa Bacolod sa may going to Granada, bla mo nang ginalabyan ta kung kaysa dira. Abi ko do ka regular days na lang kikadamo sa lakyan. Gali kay puro private, blaw damo mga private cars Bacolod subong nga nagalinibot man. Isa man lang sakay nila, way gin man sila ga dululubli abi. Abi ko gani regular days na lingkod nagbalik na normal nga do kadamo sa lakyan. Action firing line. Sige mo na mga balita lokal karon nga taga naton sa pagtamod subong iyang gabi mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mapamulya ko na gamay lang sa balita iya sa national sa Sirimat Tinion mga kaksyon. Ang mga frontliners naton ayo gid, no? Or may nag-ayo sa mga kauturan naton, mga otoridad naton nag-ayo gid na sa aton tanan-tanan nga umpisa buwas nga adlaw kada alas 5 kontak na sang hapon basi pwede ka mo na makasinggitan sa guwasang puloy anyo da kag magpalakpak nga panginbulahan kita sa mga frontliners naton. Bangod sa prangkang istorya, ang pungsod Pilipinas daw hindi gid too much ang COVID-19 diri sa aton. Kag maayong pagtatapman sa aton sa mga frontliners. Although nga may nagkalamatay nga mga doctors, may mga nurse nga nagkalamatay, pero hindi gid tamaan. Sa ikapila na nga simana nga nag-observe kita sining paglapta sang COVID-19. So palakpakan ta sila. In fact, ang Teresita Hospital, sila sa Teresita, aton nga Provincial Hospital, kundi subong halos sa mga POIs nag-negative diris Negros. Nagpinalakpak sila action hands, mga doctors, mga utilities, mga nurses nila tanan-tanan sa nasambit iya nga hospital. So kita nga mga pumuloyo, bisan sa pagpalakpak na lang naton sa bintana, dira ako din kamuda nga nagapanginbulahan sa mga frontliners naton, daw gina-boss naton, daw gina-push up naton ang ilang sining nga bugal. Pwede gani ko na mag-TikTok kamuda mo. No? Ang TikTok sa mong nadula, galing action na bike, no? Kay daw napasibangdan to nga spice ang China, blaw. Dula ang TikTok sa social media mo. Way kukbati, way nakukita. Subong, do si action an, magulan to nagtulog TikTok na ganyo. Hambal diri sa otoridad, kung gusto mo magpasalamat sa ila, pwede kaya ka video na mo, no?
Hambal kami sa mga frontliners dira, saludo kami sa inyo, damo sina. Pagulang ko nag-ubra gani. Ara na sa akon. Nagla ko share. So, lipay na sila. Kag, why na sila sang ibang pangapangitaon pa, no? Sa ibang nga balita maka-aksyon, si Senador Bongo nagpalayag nga dapat ang mga local government units naton gamiton gid sang husto ang pundo sang national ginpadala diri sa aton para sa mga nagakinahanglan. Hambali Bongo sa katapusan nga sintimo sang kwarta dapat ihatag nyo gid ina sa pumuluyo nga nagakinahanglan. Di kabay pa no? Kay kabalo ka, damo gid reklamo gapon subong mo nga way gid baton. May extension pa kita. Feeling ko na niya kung mag-extend si Duterte to national sa Luzon, ang mga probinsya may extend man na kay para mag-synchronize lang election hands, di ba? So dapat ipalabot na gini mga opisyal naton, palabot na gini sa mga kabaranggayan, mga utod naton. May nagareklamo nga hindi man sila gid dapat halatagan, ang iban daw labugay man. Damo na bla. So ang Balibonggo ipalabot na gina sa mga nagakinahanglan. Si bayan mo na representative nga man si Carlos Zarate iya nag-question sa Interagency Task Force ining COVID-19 nga wala madala iya sa financial assistance ang mga pensyonado sa SSS suno iya sa kay Zarate. Siya dapat nalon na sila. Kagamay man ang sa ginabato nila nga pensyon da. Suno siya. Siya labi na gid ko ng pensyonada da blang at 500 lang kada bulan ang ginabaton. Inang yasang gobyerno ang ginhatag sila. Dapat ya 5,000 ihatag da sila. Siya nagabato naman niya 3,000 ang bulan nga pensyon man. Dapat makabaton sila 2,000 suno kay Zarate. Kabay pa matulopang dan mayo man Action firing line. Kay subong daw kadamo gidyadan nga way gid kabaton man. Ti kaluluoy lang. Sino lang bing ginagutom subong nga way ginagutom halos kita tanan nga problema. Magluwas lang guro sang damo gidya kwarta kiti bisan mag tinuig pa ya gurong enhanced community quarantine guro duway ginasla nga problema da. Samtang si Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon hambal sa Malacanang ara sa mayong kaintang kuno fit and healthy ini siya. Bisan nga kulang sa tulog, puwerte na nga paminsar niya kung ano dapat nga himuon sining COVID-19 ngayon eh. Sa presko niya kagabi, gaduyo na lang ang presidente mo. Dason na Presidente Duterte, sir, papriskon ka bala mga adlaw, action hands, no? Papriskon, sabi na last 10 man sang gabi, nagtulog na sang tanan. Kundi daw ginakapoy man siya, gaduyo naman na siya, mga launa sang hapon, blaw, para hindi ka man matamaan, press, no? Luoy naman kami si mo, 75 years old ka naman, no? Action firing line. Pero ang sa Malacanang, goods lang gid siya. Why gid problema? Nagligad yung test ni siya negative sa COVID-19. Naman ang pasalamatan naton. Kag saludo ko action hands sa kay Presidente Rodrigo Duterte kay nagamit niya gid ang iya sini nga poder bilang presidente na control niya gid ang crowd kag populasyon sang Pilipinas. Kay kung hindi niya kontrolado, ay Diyos ko, base no tabo sa aton di base magpariha ta sa ibang nga pungsod nga nagahinuray adlang mga kalamatay ito. So si Presidente Rodrigo Duterte ang iya poder, ang iya otoridad, ang iya pagka-presidente na usar niya gid kag pasalamat kita nga natabo ining COVID-19 sa iya nga liderato. Action firing line. Why man kuya nagakwan sa iban nga presidente, no? Pero kung lain gurong presidente, but lang kung anong command niya. Way takbalo kung anong matabo sa aton. Prangkang istorya, saludo ko subong kay Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Ma-video gani ko karon kag i-post ko da sa social media nga nagasaludo ko siya. Mayara gani kapitan di nga ginsaluduhan man ni Presidente Rodrigo Duterte mo. Si Barangay 13 kapitan nga si Andre Balamong, Familiaran, na? Ginsaluduhan bangod sang maayo niya nga tikang sa iya sini barangay. Di ka mo mahisa sila iban nga kapitan ngang kapitan sa Barangay 13. Mismo si Presidente Rodrigo Duterte gambal nga, saludo ako sa iyo. Ang ganda ng ginawa mo. Ay, gumawa mo na ba? Action firing line.
Okay, maki-update kita sa coronavirus mag-aksyon sa Pungsod, Pilipinas. Today, nagdugang sang 106 iya ka bag-o nga kaso. Ara na kita sa 3,870, no? Damo-damo na, no? Naka-recovered diri o recovered patients mag-aksyon 92 na. Kag ang patay nagsaka naman, naglabot na sa 182. Action firing line. Kakaronan ko na ning sa bugos nga kalibutan kay daw nahadlok na ko sa gikabasa sang ang patay bla sa bilog nga kalibutan nakulbaan ko sa gikabasa kay taglapit na 80,000. Pero tingwaan ko na karon balikan ko na karon mga kaksyon. La City Ucho Action Radio Philippine Standard Time sa aton sila pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Okay, kundi may extension. No, may extension mga kaksyon, hindi lang kay sa Luzon area diri sa aton na ginpirmahan na ini mga executive order. Idayday ni karon ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Kag idayday man ni Action Marlon hinabiya karon ang executive order didto sa provincial capital. Pero sa sining nga situation, although nga medyo grabe ka stricto subong. Jutay ang nagalagaw kag way gid sa may nagalagaw. May nagakaladakpan pero seldom daw tagpila lang kabilog. May ara subong sa mga advance sa mga thinking bala, advance nga mga information. Nga base sa padayon nga pag-extend sining ECQ sa din mga kaksyon affected subong ang tanan nga pamilya labi na gid sang atong wala na gid bla. Base maghimo sang tikang bala nga pang hold up, magpangawat kung ano na lang ang bagay. Hambal nila, digin man sila kuno kalusot, action hands kay ti border by border, may pulis mo. Pero may mga lugar man blang nga pwede lang sila kalakat nga maglakto, hindi mag-agi dalan. Una sa balita, una sa aksyon. Di bla action JM, pwede sila kapanglakto sa kampuhan. Pwede sila makaagi sa kundi nga suok-suok. Ti ang pulis nato nakafocus subong sa mga borders naton. Di ba si matabo blang pagpangnulod-sulod sa mga subdivisions, sa mga puloy-an, pagpangawat, sa mga subdivision, subong pamangkot kung nga may pulis galibot tao. Action firing line. Amo ning ginakulbaan subong diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa mga kauturan naton nga basi mag-ibwal bala kag gutom na ka maghimo sang tikang bangod sining COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. So ano ba lang himuon sa aton sining otoridad angot sini, no? Aksyonan. Anong himuon sa aton otoridad angot sini? Ano ang mga advance nga mga preventions? Ano ang mga advance nga mga precautions? Ano mga advance nga mga steps himuon nila nga god hindi ini matigayon sa mga posible nga maghimo sang malain nga tikang sining padayon nga extension sining COVID-19? Action firing line. Kululbaan mo, sobra pa niya sa coronavirus. Kaya ang coronavirus, Action JM, bakod-bakod lang immune system mo, makapuli ka pas balay nyo. Kung maigo ka da, pero hindi ta gusto matapikan sina, no? Pero kung masudlan ka sa mga hold-up men, sa mga kawatan nga gabit-bit, kasulpak, dira kag kumerbas lutang, bumato ka daron, ay, pamatsyon ka nila yan. Action firing line. Hindi man sila basta-basta manulod-sulod sa mga puloy-an, hindi sila preparado. Karon kumatigayon ini, amo ning aton gidapat nga bantayan, mga kaksyon. So hampang sang pulis na subong doble gid ni. Wala labot nga sa mga borders naton do hindi nagin man amo nakasako, no? Kay kabalo ka diri sa Bacolod na sunaran ko, halos na disiplina gid man ang mga tawo. Why na gid man masyado na ginawa magluwas lang sa mga chismoso kag chismusa dira sa gwa sang ila sinitag sa ka mga puluyan. Pero kung wala sila sang home quarantine pass ginatawag, do wala na gid man sa may nagaginawa pa, no? Nga god nga magpasaway. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Sir, maayong gabi sa imo, sir. Action Bayan, mayong gabi gid. Mayong gabi sa bugos sa katapos ang Action Radio sa siyudad sa Bacolod. Again, on behalf sang aton nga City Director, Police Colonel, Attorney Henry Biñas, sa kutob sa malabutan sang aton nga pag-broadcast sa sininga gabi. Again, mayong gabi. Yes, sir. Halin diri sa Action Radio Bacolod, saludo kita kaangay sa inyo nga mga frontliners, sir, ano? Nga nagapulaw bugtaw man sa aton sining dalanon sa pagbantay sa mga, sometimes may mga salawayon kita nga dapat
ikwan gini sila ipahigad for a while, ano. Anyways, sir, may extension kita sa Bacolod kag Negros Occidental, no. In general, although ngati sa Bacolod ang imo sining coverage, may extension another 15 days sa pag-insyende ko, more than that on April 30 pa, no. Ginakulbaan sang halos tanan basi bla ang ayuda bala doon di malabot sa publiko kay may nagreklamo man gihapon halin sa gobyerno. May nagalusot nga mga istorya basi magginuwa bla kag magpang-hold up, magpangawat, ano nga sitwasyon, ano karon ang mga advance kag mga precautions nga ginahimo at tikang sang PNP, sir. Action Bayan, again, suliton ko, no? Sa tsakto itong ginahambal mo nga may ara kita extension diriya sa Bacolod, iti ang aton nga Luzon, ang Metro Manila, da Imperial Manila, maga-extend man. Ang ining mga actually nagapalapta, actually ginakabig naman ng mga fake news nga palapta sinisang mga ginabal na mga hold up, may magutman. Ang amon dira yang ginatanaw diri, tani ma-insindihan man sa aton mga pumuluyo nga wala naton nya gina-block, gina-priority naton ang pagkaon, no, diri sa sudad sang Bacolod. Kag sa subong nga tiyempo ya Action Bayan nga ara kita sa abnormal nga panahon, hindi sa tanan nga tion masunod ang ilayang na demand. Sa subong sa nahambal ko, everybody is sacrificing. The whole world nagasakripisyo, Action Bayan. Amo na nga kung magaguluwa dira ya nga may mga report nga regarding sini may mangawat, may hold up, may mga right. I think it's overacting for us, no, sa Bacolod City Police Office. Kaya aton nga gobyerno is trying its best, no, nga ma-address ining mga problema nga nagakatabo. Hindi lang gidya siling sa gusto nila ya matabo. May ara man ginahatag. Ako undag sini may ara man kakulangan, hindi tanan, we are not prepared sini. Even the whole world is not prepared to face coronavirus. Insindihon man na sa mga pumuluyo. Kag hindi man gar kadamo sa nagabulig sa aton Action Bayan. Damo mga private sector nga nagabulig, kag hindi na iya rason nga kumo crisis mang hold up mga wat kita, it's still a crime. Kag ang aton nga Bacolod City Police Office sa pagmanguna sang aton nga city director, may ara kita yang mga quick response team. May ara kita yang rapid deployment platoon or batalyon kung kinanglanon gid, ready ina sila ya to deploy. Kung in kaso may ara sinayang nga mga pagsabotay, inakabig ina naton Action Bayan nga pagsabotay sa subong nagakatabo nga krisis. Kaya sa tutulag hindi krisis ang problema ta Action Bayan diriya sa Pilipinas. Ang aton nga batasan towards sa siniya nga virus Action Bayan. Disiplina. Ang amo nang problema diriya sa aton. Ang aton nga nasyon, kung pagkaon na panggabalan, hindi tayo diri magkulang sa tutuod lang. Gusto na. Ang ginapangatag pa lang subong, tandaan nyo, NFA rice pa lang na. Amo pala nagaguluwa subong. Ang mga aton ganyan nga bugas, wala pa na kagiho. Sa tutuod lang. May ara lang gid ugaling, hindi malikawan may nagaguluwa nga mga pangsabotahe, hindi malikawan may ara gyapon may lamod pamulitika. Ni malikawan diriya sa aton sa Pilipinas. This is ang mahambal naton, the other side of democracy mong sa subong. Amo ning mabudlay sa aton panggobyerno sa subong ari kita sa krisis. Kay sa demokrasya nga panggobyerno maobra ka sang layi, ang tao marason mapalusot ta, no. Amo na ang isa sa mga gakatabo subong niya sa Pilipinas, iban nga dira nga mga presidente, iban nga punong ministro gahambal nga I just don't know kung nakakita ko, may nakapost ini sa aton nga mga Facebook account. We have the best president. But, ako nakabasa ako sina. No? Hindi basta-basta mga tao nagambal sina. But, the sad to say nga, we have the worst naman nga citizen. Kaya ang nabala nato niya sundayan, magreklamo mo. To the point nga ato na nakita atos self-interest Action Bayan. Nadula na kita sa tinutuyo sang aton subong nga gobyerno Action Bayan. Reklamo way man sang may mabulig. Yes, exactly, Action Bayan. Sa akin mention mo to nga damo nagadayaw kay Presidente Rodrigo Duterte before ka nanawag sa imo mo na ginangasal ko. Subong nga Presidente mo na yung pinaka the best para sa akon. Kay kung lain ni Presidente, way
Way man tayo nagpakanubo sa iban to, but lang kung anong sitwasyon naton, kung baga na control gid man ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero sir, balik sa aton sa nga topic, given abi nga kung may ara gid man sa mga utod daton nga magsabotahe, abi or ano nga situation, so amo na to mga quick response ang mention mo kay nga naka-prepare man ang aton nga PNP diri sa Bacolod. Yes, exactly. Kag isa nagnapreparahan ina naton. Amo na gani dira sa mga barangay, gina-encourage gani naton nga mag-put up man sila mga border control. Yes. One way to monitor ina siya Action Brian, no dire. Kag ang aton dira yang ginahambal nga gagiyo ang tanan ta mga personnel wala sing nakalib sa aton, cancel ang tanan nga live, no? Okay. Kag ang aton diri nga mga mobile kung company pati naka-schooling gin pang-recall ari di subong tanan-tanan sa aton nya sa siyudad sa Bacolod ready to respond, no, kung ano man mangin resulta sini, but again we are still positive yang kaya taniya. Virus lang ni ang virus kahapos nang tap naon sini mo, kung hindi lang kita lagaw, kita sa balay, virus will just stop. Amo na taniya ka simple ang paminsaron sang aton mga pumuloyo Action Brian. Aha. Okay, sir, because of this, anong imo sining panugyan abi sa publiko mangin mahadlok bala kita sining mga pangagaginawa nga mga information, or dapat mangin relax lang gid ka, mangin vigilant lang gid kita, sir? Action Brian, being a Pinoy, siguro bilang Pilipino, sa kada tuig pila ka bagyo ginaasugata naton. Linog, balatian. This is only one virus. Ang disbentaha lang hindi sa makita eh. Pero sa ako nang advice ko lang sa tanan kay actually masado ang mga terminolohiya damo ga palapta sa mga fake news. Okay mo ni subonggin mo nga basi mag-tipo ng grupo, may mang-hold up, may kung ano-ano lang kulbaan man tablaw. Ang mahambal ko lang tani dahil sila you stop kay ginanglanon ang bulig sang tagsa-tagsa diriya sa aton subong. Yes. Again, wala sing dapat kulbaan, nothing to panic, hindi kita magkahadlok. Kay ini nga virus sa nahambal ko na hindi kita magiyon, hindi man isa maglapta. Then ang sa nahambal ko nga do not use the words expect for the worst. No? Yes. Easy Q lang to, easy nga eh. Easy, hindi to hard Q. Langas na nga asunta na lang gini Action Brian. Easy Q, easy quarantine lang. Gayo, wata lang siya na persa nga magintiro na nga sa sagwa sang balay. Aton we tanan niya konsiderasyon ginahatag ta sa pinakamahapos. So again, do not use the words expect the worst, no? Expect the good kung magsunod kita yang maga-confine sa aton mga panimalay. Temporary lang ni, no? Ugaling wala kita ya maanad abi Action Brian sa ginatawag nga disiplina. Yes. Amo na maguhan lang kita. Namaguan lang kita, hindi para sang una kung gusto mo maglakat, kung gusto mo mag-inom, kung gusto manupla, subong hindi pwede. Ara kita sa krisis. Hindi taman mabasol, naanad kita sang not just simple democracy but naanad kita sang over democracy. Yes, dodom na pasudahan kita abi kahalogin na, no? Amo na. Tanawa Action Brian ang sa China kahapos man lang, even the North and South Korea kay komunista sila mong in times of crisis duwa lang. Follow, you live. You violate, you die. Ang mga dito sila ya patakaran. Ang mga kasimple. Kita mo contain dayon ang virus sa China. Subong tabo sa ila. Wala na. Back to normal sila. Pero yes, exactly Action Brian. So ang galing ang manami man tani ang demokrasya nga panggobyerno Action Brian, but again naanad kita sang tawag nga sobra-sobra kaayo nga demokrasya to the point nga ang nabalaan taya nga may kapatahan gobyerno lang. Gamay lang nga reklamo, damay nga problema, ihatag tatanan-tanan sa gobyerno. But on the other side naman, maski siguro sa aton kaulingon, I just don't know kung may naobra kita nga kaayuhan. Amo nang pamangkot ko da sila na Action Brian naman. Sa nambal ko, be optimistic. Do not use the word expect the worst. Yes. Pinoy tayo, no? Kadamo na kita sa mga naagyan nga mga eksperyensya, kabudayan sa pagpangabuhi. This is only one. Ang imo sir panugyan to be sa mga may maplano nga maghimo sang maplano maghimo grupo ka maghimo sang malayong tikang imo nga ang imo nga panugyan sila, sir? Ang isa lang mambal ko da sila Action Brian,
hindi nila pagtistingan ang aton kapulisan diri, not only sa Bacolod, but sa bilog nga Pilipinas, kay we are ready to face them. Kag isa pa sir, kag isa pa way man taga pangayo gid no, basi maginatubuan nga gid kamo wala balasang may masalabat di kay nakapanago sulod sa balay basi madisgrasya gid bala. Wala sa may nagalagaw-lagaw nga mga pumunoyo. Yes, Action Brian, kag sa nambal ko wala sang rason nga magutman kita. Kay ang bugas na ginahatag sa ila sa tuntuod lang aros kalduhon kag lugawon bastante na. Bastante na. Oo, nga kinahanglan mo magkaon sang tudo nga ara ka man lang sa sulod balay, high bloodon kada, problema mo pa na. Yes. Kulo ba ko na? Tulod yan tiyahon lang anay nga amulan ni kaunon tanay para may buwas paginta, pahanunot lang anay. Oo. Our government is trying its best, no? Kabi patani nga ugunan pagid sang tanan-tanan nga ton nga mga local government units, no? Kaya ang presidente ta sa tutuod lang kung kinahanglan mag-igo nag-igo na but again hindi yaman tanan pwede makontrola sa iya tanan tan iba naton nga mga opisyales sa gobyerno. Kaya hindi malikawan may ara gid gyapon ka pasaway. Yes, ara gid may ara gid. May ara. Again sa nambal ko na wala sang rason nga magutman ang Pilipinas, bastante kita sa pagkaon. Ang gobyerno maski pa paano nagagiho. Yes. Ugaling kadamo sa mga papilis. Amo na. Na dapat i-process, i-document kay kung hindi na masunod kaluluoy man ang nagahatag sang kwarta kay basi sila manabunan, no? Correct. May pagka-delay gina siya. Kay di man ta one island na nasyon, damo kita nga mga pulo, no, kadamo-damo sa aton pugtak-pugtak kita amo na nga may kabudayan, may pagkadiligid diriya sa aton nga nasyon. Again, kinahanglanon naton sa ilaya pagpasensya kag pagpangamuyo kag higit sa lahat gidya kooperasyon kag disiplina, Action Brian. All right, with that sir, madamo nga salamat. Dasunon ko si Manay na magtapos na gid lang ECQ bala sir. Yes. Ipamangkot ko ni Simo kung i-extend ta ang hugot nga curfew for all minors or all ages. Abi, amo nang pamangkot ko sa inyo magtapos ang COVID, sir. Kido ka nami man sa result, no? Do ka tawhay, no? Yes, Action Brian. Pero mas manami pagitani kung damo mag-cooperar. Ako gandom ko nga wala kita madakman tani diri nga mga violators ang aton nga ECQ. Isa gina sa akon dira nga ginahandom nga gina dapat tanan naga-cooperar ya subong sa aton ginapatigan nga mga ECQ diriya sa aton sa sudad sa Bacolod kag sa bilog yang Pilipinas, Action Brian. Sige, with that, sir, salamat. Maayong gabi kag mabuhay ka, sir. Yes, mabuhay din po ka, Action Brian. Mabuhay ang Action Radio. God bless us. Action Firing Line. Police Colonel Macaction ako Lieutenant Colonel Ariel Pico ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. So, sa mga grupo nga daw maghimo sang malain nga tikang, kalma nyo na lang na, ha? Hindi nyo na napaghimo pa kayong police subong sa mga borders naton do kulokalma naging man sila mo. Kiti jutay naging man yung mga tao to. Di matsambahan ka mo na blahaw. Amo nang lain kay sugid ta sa inyo, ihambalta na lang ni ang police. Once gani makakita tao nga nagabit-bit armas, why na nas lang nga duha-duha pa nga pusangan kanila kundo mag-attempt ka magbato sila. Action Firing Line. Amo na yung practice ang police mo. Once gani ang person nga may armas, armed and dangerous na nisla delikado ka na may armas ka, hindi ka man yung otoridad, pusangan kayo sang police. Action Firing Line. Di ba si matsambahan ka na bala? Daligid lang. Last 25. Hingagawon ko lang makaksyon si Sir Captain Pansito. Nalipat ko sa ngalan ni Sir Pansito. Sinon. Okay. So, ang Philippine Army, okay na action na din. Nadumduman ko na. Ang oto-onod sa oto ko si Kunan Kunan Pansito. Sinon. Hindi kang Philippine Army, daw gamay man yung ginabato, action na din, di may diya ka na, gamay man yung sweldo nila, no? Pero sila pa ni Subong, ang nag-donate, sweldo, sa COVID-19. Believe ko sila, no? Nabla, no? Pero man kuton, tabi, gusto ta na isaluduhan, taman yung Philippine Army mo, pwerte man mo, mayo gini nga tikang. Kaya ang ila sinidawaton nga sweldo, makulang. Because nga i-donate nila sining pag-away sang Pilipinas karon sa COVID-19. Online sa Firing Line. Yup, on the line si Captain Sinon Pansito sang Philippine Army diri sa Western Visayas. Sir, good evening.
Yes, good evening, Action Bray, at saka sa lahat ng tagapakinig ng Action Radio Bacolod. It's nice to be back in your station. Yes, sir. Una-una po sa lahat, saludo po kami sa inyo. Dahil sa dinami-dami ng mga ibang-ibang tao dito sa Pilipinas, ang Philippine Army, mayroong magandang hangarin at saka intensyon. Kaya, nag-donate ng kahit magkano lang siguro, depende sa sahod nyo po, sir, para sa COVID-19. Ano bang situation nito, sir? Actually, napagkaisahan kasi yan ng lahat na a portion of our salary ay babawasin. It's actually a percentage, may sinet tayong percentage na iba-iba rin bawat rango. So kung yung nasa mababa ay may mababang percentage din hanggang pataas ng pataas. So this would range from at least 200 pesos doon sa pinakamababa to 10,000 something sa pinakamataas. Wow. So, ito naman ay napag-agreehan, depende rin sa rango at depende rin sa laki ng sahod. Ito naman ay pagpapakita lamang natin ng pakikiisa doon sa yung present natin na hinaharap na mga problema. Kasi kailangan natin na maramdaman din ng tao kung ano talaga ang pinagdadaanan nila. Ito namang mga ganitong inisyatibo actually ng ating Philippine Army ay hindi naman bago. Pero bago to kung ilagay natin sa perspektibo na sa sahod ibinawas. Pero noon pa man, gumagawa tayo kagaya ng bagyong Yolanda, yung Taal Volcano, ibinabawas doon sa allowance para sa pagkain ng mga sundalo. Kumbaga, minsan nagbabawas tayo ng isang araw na hindi tayo wala tayong provision o wala tayong sustento ng pagkain. Ginagawa yan ng kasundaluhan pag may mga crisis na nangyari. At ito rin naman ay may pinaghugutan din kasi naging tradisyon din yan. Yung sa amin nagsimula yan sa parang passing of the hat. Na whenever there is someone who needs help, we have to pass the hat and make a contribution depending on the amount that you would want to contribute para sa isang napagkasunduan na adhikain. So ngayon ramdam na naman ng mga kasunduluhan na may pangangailangan. Kung kaya medyo mas malaki lang ito ngayon kasi alam din naman natin yung magnitude o yung scope and we are to talk about a national scale. Yes. So, actually, Action Bray, sa tingin namin maliit lang ito na bagay pero nung pinagsama-sama natin na nagulat tayo that we were able to generate at least or more or less mga 17 million. Wow. At ang ano naman ito is para direkta doon sa mga tinamaan talaga ng COVID-19 para sa kanilang mga medical supplies, sa kanilang mga protective equipment, doon mismo sa pasyente. Hahanapin natin yun at yun ang magiging magbe-benefit nitong ni-raise na fund ng Philippine Army. Isang maliit na bagay lang po ito na sana ay makatulong po. Ito ba ibawas sa anong buwan ng sweldo ngayong April ba or March? Actually, Action Bray, nakalabas na kasi ang payroll ng aming April na sahod. So sa May siya ibabawas. However, ang May natin kasi ika-craft siya by third week of April. So by third week of April, magiging available na itong funds na ito for siyempre sa pagkikigugnayan doon din sa mga concerned agency in how we could best deliver yung ating gusto or desire na makatulong. I see. So buong Pilipinas, sir, walang naiwan dito lahat-lahat again itong pagbigay po ng tulong mula sa Philippine Army. Yes, buong Pilipinas po to. At sa aming hanay ay lahat po ng rango, pinakamababa hanggang pinakamataas, lahat po ay mag-contribute. I see. Sige. Sir, ano po yung panugyan nyo doon sa anong gusto niyo sabi niyo po doon sa
siyempre, ayun, tumulong na rin kayo para at least maagapan natin itong COVID-19. Pero aside from that, anong pwede nyo masabi dito sa pumuloyo or sa mga tao talaga para makontain natin ito, sir, mula sa Philippine Army? Ang sa akin lang, this is our own little way. This is even extra doon sa mga personal pa. Marami rin akong nakikita ang mga kasamahan ko ng mga kasunduluhan na gumagawa ng little something also, maybe within their community, within their neighborhood. Hindi din ito bago sa lahat ng tao. Ang panahon ngayon ay kailangan talaga ng pagkakaisa, pagtutulungan. Hindi na natin dapat iniisip kung ano ang makukuha pa natin. Kung mayroon man tayong, actually, kasi yung iba nga nakikita ko, even to the families that I have been directly observed, mayroong iba dyan na isang pamilya, isang mangkok na lang ang kakainin pero hinahati kapitbahay. And that's the spirit of bayanihan. That's the spirit the fighting spirit that will greatly help us fight in COVID-19. Kailangan po talaga nating magkaisa. Gawin lang po natin yung minimum na requirement, most especially yung pag-stay natin sa bahay, yung pagtrato natin sa sarili natin na pwede tayong maka-infect ng ibang tao, ay malaking bagay po ito. Lahat po tayo gusto nang matapos itong gera sa COVID-19. At kami man din po nasa frontline din. Gusto na rin po namin makauwi. Nakakaramdam na rin po ng pagod itong mga frontline. Hindi lamang kami, with the rest of the frontliners. Sana po, in our own little way, let us give a shot of cooperation na makapag-contribute in ending COVID-19. Yun naman po. With that, sir, maraming salamat po sa inyo. Congratulations at salamat talaga sa tulong po mula sa Philippine Army doon sa mga frontliners natin. Mabuhay po kayo, sir. Maraming salamat, Action Brian. Maraming salamat, Action Radio, sa inyong patuloy na pakikipag-ugnayan sa Philippine Army. Mabuhay po tayong lahat. Yes, sir. Let us all win COVID-19. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Simple lang, Philippine Army, hiposipos lang sila pero naka-raise sila sang 17 million pesos. Amo na ibulig nila para sa pag-away sa COVID-19. Si Presidente Rodrigo Duterte Action Hands nag-donate naman sang iya sweldo. Ang iya sini mga gabinete dira nag-donate naman sang 75% sa ila sweldo until December 2020 pa. Grabe yung donation. Iya mo grabe nga pag-donate ini, no? Tingi banda manok mo, my God. Ang ibanda mga konsyalta, mga kwantadis Negros Occidental, mga pisyalta, basta makadonate makamoy sa ka sweldohan nyo da. Pero dali gid lang. Kundi may ara sang next pagid nga extension, April 30 patasta. Sa una pa lang nga semana, porte ng reklamo sa publiko mo. Grabe na gid ang reklamo. Ari pa bati ko sa inyo, Black, kay pati ang connection an, pati ang paghatag sang food packs, bugas, ginhimuan na pangamuyo, ho? Pabati ko sila, gamay lang. Pabati ko, gamay pangamuyo. Pangamuyo sang wala kabaton food packs. Ang inyo sabat, ulat-ulat lang. O espiritu sang bugas kag sardinas, tutula ang dalan sang amon puloy-an, kay gaulat ang amon kaldero kag pinggan para masudlan pati ang amon tiyan, palihog sa bahat. Ulat-ulat lang. Action firing line. So, punan ko lang na karon. May pangamuyo ang mga tao sa mga public official, no? Tapos ang kasabat sa likod, hulat-hulat lang. Action firing line. Sige, medyo kulokadlaw man tagamay sa programa, takido ka seryoso gid sa aton. Unang apolyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang DTX 500. Amo ni dako nga bulig para panubong level sa inyo sa nga sugar plus kompleto ni sa management liver detox mga kaksyon, tinlo, dugo kag iban pa dira agod nga mabos ng aton si Dikaw Galingon, likaw sa naman nga sa isang malatian ng DTX 500. Action firing line. Pagbalik naton karon, try naton nga malambot ining barangay Kagawad, nga amo ni siyang ginreklamo or amo ni siya ang na-mention nga ngalan sa tong gwardiya. Nga pa interview diri eksklusibo sa Action Radio Bacolod. Nga pagpuli na sa may southern parts ng Negros to, may mga litrato siya sa mga borders.
Tapos no, kriminal siya blang. Ang lain, patok pating bata niya nadala sa print. Bo, sino maning nagpa-print sini nga wag gijaga huna-huna kung maayo balang dangtan sini kung hindi. Action firing line. Anong sabat ni Rizang Kagawad? Ano participation niya sini? Pagbalik karon plastar ko sa inyo, standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag
Dito sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:46, mga kakaksyon, balik sa aton sa nga pagpangalagad. Ginendorso taman sa inyo mga kaaksyon ang bulothuan nga mo ning makabulig sa inyo sining buwas damlag sa inyo sining palaabuton ang bulothuan nga makatuon gikamo sang husto kag amo ning makadala sa inyo sa kaayuhan pila ka adlaw mga kaaksyon. Ano ning sa isang bulothuan no gina-advance din naton pabalo sa inyo para matapos ning COVID-19 makapa-enroll kamo dito. Amo ni ang First Academy of Skills and Technology Incorporated. Nagatanyag sang senior high school tracks, academics, kangay sa accountancy and business management, humanities and social science, yaraman ang technical, vocational livelihood, kangay sang housekeeping NC2, food and beverage NC2, contact center services NC2, organic agriculture production NC2, sa First Academy, be the first all the way globally. Kag ini sila TISDA accredited pa. No? Bisita na kamo sila sining buluthuan dira sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, or magtawag sa 700-9035 mga kaksyon. Ang nami, pagid sila diri kay libre iya ang uniform kag ID. Pwerte no? Kag 275 pesos lang ang kada bulan nga balayran, 1,500 pesos lang ang inyo sini or ang registration upon enrollment. Enroll now sa QUADA, sa First Academy of Skills and Technology Incorporated. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Manamyaw kita na yung mga-aksyon. May gabi lang kay Mr. Sunny Boy Magsikop. Na dira sa La Carlota, Barangay Balabag. Kag thank you so much. Naga-monitor subong ila sining Valley Bank dira sa La Carlota. Thank you good sir sa pag-monitor. And naga-monitor man subong sa San Enrique. Ikaanom na nga tagtaganay. Food packs kaluyan man nagdagsa pagid ang tuloy kag tahong. Thank you Lord. Great ko lang si ang Roma family. Always naga-monitor gid padayon ng Action Radio. Halin kay Dennis Richard Tibo Roma, may kinagadagsa yung tuloy sa inyo no. Kag tahong pagid ba. May gabi lang kay Anthony Jones naga-monitor. Thank you gid Si Trixie Ibosio naga-monitor man sinimat tiniyon. And daligidang din itong Ibandri. Ari, okay. Good evening, so Brian, nagapamati na kami niya. No? Tamiyaw lang ko no, sa Kulasi Crossing, Kumaliskis. Si Mama Neneng Vikran and si Jackie Dra, ang imo sining ang husband niya. No? Kag mga Maliorca family. Naga-monitor man si Belen Lovely, Annalyn, Ann Nopido, kagingging. Dire sa Doña Julia na nag-watch sila live streaming sa Srimat Tinion. Bati salamat gidra sa inyo. Si Yodge EC, sinaga-monitor man. And we have kuana, asitong nga, ton sining amigo, ding nasa ulo niya na kuno ang kuan sa Action Radio. Ang jingle, si BJ Prado Banjola. Monitor sa ton sining kag si Josie Magbanwa. Last 50 Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. May pamangkot ni Action Bright, pwede mo ma-replay liwat ang pangamuyo tos bugas. Gusto ko na matiyan, no? Sige, i-replay ko liwat. Pero dali lang niya kay ginatawgan ta si Barangay Kagawad. Basi ma-Plastar Production na si Barangay Kagawad. Dali malang yung pangamuyo nga mga sa bugas. Dahil lang ko butang na sang name action an. Kadali gilang kaya gina-check ko pa diyo. Mamdula tong pangamuyo ko. Pangita ng pangamuyo. Doon nalipay sa mati sa pangamuyo. Dala ilang hulat dang. Okay, ari ng pangamuyo Sa mga wayda nakatag sang bugas action hands, sa mga food packs, ari nga rasinyo. Pabati kong pangamuyo, are. Pangamuyo sang wala kabaton food packs. Ang inyo sabat, ulat lang. O espiritu sang bugas kag sardinas, tutula ang dalan sang amon puloy-an, kay gaulat ang amon kaldero kag pinggan para masudlan pati ang amon tiyan, palihog sabat. Ulat lang. O Ginoo nga mabinuligon, tuytoy man ang amon kalag sang manog tagtag, para matuptupan na ang rasyon ni panghatag,
palihog sabat. Hulat lang. May ginugugmaon nga makaapo sa siningation ginaliwat-liwat ginamon ng amon pagpamalandong. Samtang nagadugay ang tion nagamat-amat kawala ang amon paglaom nga makadabot pa sa amon tagsa-tagsa nga puloy-an ang bugas kag dilatas nga makabulong sa amon kagutom. Palihog sabat. Hulat lang. Kapay po amon Diyos nga magamanan, imo buligan ang mga pobre labi nagid mga tigulang, nga dugangan pa ila pasensya tungod maabot gid na ang grasya nga aton dapat pasalamatan, na traffic lang. Palihog sabat. Hulat lang. O Ginoo pamati ang amon pangamuyo para hindi na sila magdamo. Kagiyay kami nga samtang kami gaasa, sila hindi na magduwa-duwa. Kay ang iba nagutom na, ipanagtag na ang bugas kag dilata para ang COVID malampuwasan ta. Maluoy ka. Palihog sabat. Hulat lang. Ate, okay? Ako malang ito pabati ko sa inyo, kite. Ang ibang to, dway ginman group baton mo. Ang titulo sa to, hulat lang. Action Firing Line. Palo pa kadlaw ni sa aton nga programa, no? Last shoot is in 53 Action Radio Philippine Standard Time. Daligid lang. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya si Barangay 9, Banwa San Isabela, Barangay Kagawad, Noli Binay or Banay aksyonan, ano? Sige, Barangay Kagawad, may gabi. Mayong gabi, sir. Mayong gabi. Mayong gabi. Man sana nga pamati sa Action Radio. Si Action Brian Morden, sir. Kagawad, yes, na-interview namon na yesterday kon last day ato, no? Basta nagligad nga daw. Ang isa ka gwardiya, no, nga nakibot ini siya, pauli sila to sa southern parts ng Negros Occidental. Nga may ara sa mga litrato, sa mga borders, sa mga check-up points, nga nakibot siya, aray tsura yun, hindi man siya politiko, hindi man siya wanted, hindi man siya kriminal. Ang lain pa to, pati bata, yara, kuno na butang daw. And ang lusot sa istorya, nga daw napasibangdan ini siya, bangod sining COVID-19. Ano gini istorya sa Kagawad man? Sir, ang kuwan din na, sir, ay gintawag ko din, sir, sang Tianggi lang yung bakla niya, sir. Nagbakal siya sa Tianggi. Oo, tangkok. Tapos ang Tianggi, istoryahan niya sang about sa amutubing nga cases sa ginaubrahan niya. Gintawag magkunis ang Tianggi nga bali kwanon sa blakay ka puli na nandiyan sa pulod. Dali gidang Kagawad, anong ginistorya sang gwardiya dira sa Tianggi, abe? Bali lang istorya ni sa about sang COVID-19 da nga may positive. Bali naalarma man ni ang tagiya sa Tianggi. Yung tawag niya kunin nga natagi ko sa iya balay. Okay, klarohon talang Kagawad. I'm sorry gida, di ta gusto nga daw palibugon tang utok sa mga listeners naton. Si gwardiya nagbakal sa Tianggi. Dira sa Barangay 9 sa Isabela. Okay. Pagbakal niya sa Tianggi, ini allegation yun niya nga nagsugid siya nga sa hospital nga dira sa naga-duty may ara sang positive sining COVID-19. Okay, so dito na nag-umpisa nga ang taga Tianggi da gintawag niya ikaw Kagawad kag ano dayon ang natabo? Bali ginpa alarma ya sa ako ni nga hindi na sa pagpapuli kundi. Kasi bilang serbisyo publiko kami kung anong pansang nitisin, isim reaksyonan man tayo namon, nagtitindihan kung man ang pamuluyo sa Barangay 9, kagbilog na pamuluyo sa Isabela, ilapit na kaya pamilya man. Okay, dali gid lang. Dira lang taas ta ha. Nga ang agin desisyonan nyo nga hindi siya nga pungga ng pagpauli niya dira. Ano may nanugid siya nga siya may COVID-19? Ano nga sitwasyon? Pinalarma ang pamuluyo ni Sir kay siya man nagambal nga sa ginaubrahan niya may positive. Amo lang na. Pero siya why siya sang COVID-19? Hindi siya positive, hindi siya PUI, hindi man siya PUM. Siya mo na sa Sir nga kuwan sa dayon sa borderline sang inigaran ni Isabela. Amo to gintawgan dayon si Kapitan. Okay. Pag abot namon dito, marasa gapong ko,
wala sa sang iya nga plastada nga hindi sa pagpagyon. Digin-digin istorya si Kapitan, balik karon pick-up lang naman sa isay mo, kaya rin man si Kapitan. Okay, dali, gid lang, ano? Kundi nakabaton ka mo sa istorya nga halin sa Tiangge. Wala nyo gid gintawag ang iya atensyon, abe, kagin istorya anay? Ang iya nga misis, sir, gin istorya gid namon. Nga muna din nga hindi na sanay pagpapulion, kaya gina monitor di sa sang health, sang DSW sang barangay nga kung magpuli sa quarantine di sa 14 days. Okay. Kuno sa iya pag call to siya sa borderline, yung istorya na sila ni Kapitan, balik si Kaplan na karoon masaysay sa imo, sir, pwede, sir? Sige, hatag kay Kapitan, beri para matapos sa ng istorya. Sino ngalan ni Kapitan tada? Antonio Leal Jr. Antonio Real. Ari man di ganito subong sir ang Tiangge, wala nga gin bakla niya, masaysay man sir mo, pwede karon sir. Sige, isa-isahon ta niya. Datagaan ta ni Chimpo, kay para matagaan ta man ni hustisya ang gwardya, kay kaluluoy maning gwardya nga ini. Yung gani sir, among kuan man nimong nang klaro, lamlaw. Sige. Ara si Kapitan? Ari sir. Kap, may gabi? Sir, mayong gabi man da sir, sir. Si Kapitan Antonio, ano gani, sir? Oo, sir. Ako ni sir si Kapitan Antonio Leal. Anong pilyedo, sir? Anong pilyedo? Leal, sir. Leal. L-E-A-L. Oo, sir. Leal. Okay, sang barangay 9, Isabela. Sir? Okay, sige. Ano, sir, ang natabo gid dire, nasaysay na ni Kagawad ang initial kay na. Pagkabalo nyo nga si Guardia nagaduty sa hospital kag nakasugid siya nga may positive sa hospital, anong ginhimo nyo dayon, Kap? Ay, sir, yun, ko sa dayon sir sa itabalay, yung tagtuan kay ang DSW na nawag sa akin sa, nag-report siya sa kay Kagawad Kenneth, Lambaton, tapos nawag doon si Kagawad Kenneth sa akin, amuto nga yung tagtuan ko ang balay nila, para sir nga siyempre sa ospital sa obra sa Corazon Lukson sa Kunuga Security. Okay. Nang kuhan niya. Dali sa off duty na sir na puli di sa Sabila. Okay, so na-istorya mo gini siya, Kap, personally, abi nga ginayo mo siya nga hindi anay magpuli da sa Isabela? Ang asawa niya sir nga si Jenny Bayan mo ginistorya ko nga kung TV na lang ambi. Nga dito na lang sana mag-stay sa ilang kundi pagkanto ko sila balay mismo na sa gabi wala na sa sir nakapuli na sa Bacolod kang may duty na sa sinanga gabi tuwag ko sa Mabtan kaya muna nga ang asawa yun na lang ang ako yung istorya nga panabayon dito sa Blatang sir nga stay na lang sa may Corazon Lukson kay ospital nga daanan niya ginaobra. Kabalaka man ko sir nga hindi ta masigurado ang virus sila siraw hindi natin makita. Kaya sila po nag-courier di sa Isabela sa Subray nga puli-puli sa ospital ang niya ginag-duty. Kaya ang mga pumuluyo di sa akong sa barangay 9 ang mga citizens ko di nga di mga constituent kabalaka man sila kung saan sila po hindi ka masiguro sa isa daw o sunod nga daw nga may mga magkalatabuan nga diri sa barangay 9 Okay. Okay, so sa gabi ito, ngaway mo siya na istorya mong misis niya, nakapanawagin man ang misis niya nga i-inform ang bana niya nga hindi ka lang magpuli anay dira sa Isabela. Oo, sir, nag-contact na sa bana ya. Nagsugot man tong bana ya nga ma-stipot nun sa ospital. Tapi gani ang COVID-19 namon diri nga si Boyd Buyot Espinosa na diskurya man na gani sa asawa niya. Anong COVID-19 man? Ano na siya, sir? Ang amon bigla nga na management tao sa COVID-19. Sa interagency. Oo. Task force. Bali task force na siya. Sa task force COVID-19. Okay, so sa amo to nga nagpuli pagid siya, nagpuli siya. Nagpuli sa siyang adlaw sa nagpuli.
Lunes lasod sa aga, sir, mong nagpuli siya. Sa na hold sa may sa may boundary sang Inigaran. Sa may Bagakay, boundary sang sa Bila, kag Inigaran. Inhold sa sa Chikuel. Okay. Okay, sige. Sino nagmando sa inyo, kapitan, nga i-print? May nag-print kid ba kamo sang litrato niya? Ang sir, wala ko ya kabalo nga. Wala ko ya kabalo nga ya, sir, nga i-print na yan yung litrato. Wala ko siya daya, sir, hindi ko siya ya. O, sino nagbot? Wala ko nakakita sa litrato ya, sir, pag-abot ko sa may sa may border. Aha. Nakamuno siya nga gin-print ang litrato niya halin sa Facebook account niya. Sino nagbutang sa to, sir? Sino kapitan? Ang sir, wala ko siya, sir. Inusinti ko siya, sir. Ganyan ko, sir, kabalo yung mag-Facebook ako. Mismo, hindi ka na kaya kabalo mag-Facebook, sir. Aha. Si Kagawad, may idea sa Kagawad? Sino nag-print sa to? Ang sambot niya si Kagawad, wala ko kabalo kung Basta ako yung sinti ko na, sir. Sa mga bagay nga muna kay ako yung cellphone, keypad lang yung ganyan cellphone. Kung hindi ko kabalo. Hindi, way man tanaghambal yakap nga kung gagamit ka keypad o kung gagamit ka sang touchscreen da, way kagid ideya sining print, pwede ka man niya kasugo mo, pero way ko yung nagambal ikaw nagsugo, ano? Ang pamangkot naton diri, way nag-investigate ka mo da kung sino nagbutang sang print na to nga picture. Kiti mo to nagwa nga siya mismo dismayado siya. Naka-investigate ka da kap sa imo barangay kung sino nag-print sa to kagin butang sa border da? Wala ko, sir, ka kuwan sila. Wala ko naka-investiga sa nga muna, sir, nga kuwan na kay ang kuwan ka, sir, bali wala pa ko na, sir, ka-investiga na, sir, nga kung tinawagin nag-print, sir, kay hindi ko man din kung balikan tabis, kapitan. Okay, ang interview naton si Kapitan Antonio Leal Jr., amaning kapitan sa Barangay 9, Poblacion, Isabela Negros Occidental. Dinagapuli ining gwardya nga nga naga-duty sa isa ka hospital diri sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon. Hello, ma'am. Okay, si Kagawad, to ba may ideya kung sino nag-print sini? Kay ang ini nga reklamo subong. Hello, Kagawad, live na ta subong, Kagawad. Hindi. Si Kapitan eh. Okay, sige. Si Kagawad, mamangkot tabi kay Kagawad, binuli, kung may ideya siya, kung sino may aragin man tod ba sang litrato nga napaskil dito sa border ngayon eh? Sir, si Kagawad nuli, sir. Sige, backup. Yata kong cellphone. Sige. Hello, sir. Sir, oo. Ano ka matodo tong litrato, sir? Ang ginpa-print sa Facebook niya? Wala ko ideya, sir, kaya pag-abot namon dito sa borderline. Wala man ko kakita sang litrato, kami lang yung duwa ng istoryana, isang gwardyana. So, ang allegation niya mo na may litrato nga ginbutang. So, kamo mismo, ang napanginiwala nyo, subong, way kamo ideyas na. Wala kami kakita, sir, kaya pag-abot namon niya, bilang gintawgan ni aton kapitan. Nga makustudoy ni sa iya nga guwa sa sulod sa Isabela or mapabalikon sa Bacolod amon isang makapa-desisyon mo ang punong barangay, isang barangay nga ginastiputan niya di sa Isabela. Okay, sige. Sa mo sa nga sitwasyon, Kagawad or Kapitan, sino sinyo do makasabat da? Gin-report niya manidra sa Banwa sang Isabela ang ini nga situation kaysa paghangop naton once nga may amo sini kamo nga barangay dapat gina-report niyo ni sa Banwa gin mismo mo para maihibalo ng inyo sining task force. Balik sa inangaplastada, sir, ako yan inunanon, di kaya ng asawa. Hindi, namin ko gin-report nyo ni sa Banwa, sa task force nyo, tapos sa tatos asawa kayo na mo, gin-report nyo ni Dayon sa task force, dira, palang task force mismo sa Banwa nyo na, mo ma-action sini. Why ka mo report? Wala ko idea, sir, kay nanawag ko nung task force siya, sir, kay Kapitan. Tapos? Na-report niya sa task force ko, no? Pagtawag ni Kapitan sa akon, siyempre na gupod man ko kay Kapa mo na to yung sa borderline, kami nag-istorya na nag-hold na siya. Okay ko na, sir, gan-report ni Kap. Gan-report ni Kap. So, pag-hold sa iya, nga nakagwa man sa Gyapon, ka-duty siya? Bali, off-duty ni isang gwardya,
siyempre, pag hold na siya sa borderline, ang kapitan din nila yun, makadesisyon mo kung anong plasada. Okay, so balik na to kay Kapitan. Okay, balik na to kay Kapitan, ha? Kap Antonio? Oo, si Kap. Ano gani, sir, ang babae, blas na ginistorya, hindi makakambal ka na, sir. Karon lang na, kayo do tapos naman ta to na balaan ta naman kuno no gidang nagasugdan diri na nanta sa inyo na lang ang mga opisyal da kay dapat may dako kamo papel di. Kun nangin ay magkuton das Kapitan, kun may COVID-19 giba ni siya, wa nyo gid siya ma-hold abi mo, no? Dali gid lang na okay, Kapitan ara. Ara. Kap. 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 Balik ka to kay Kapitan, abi. Sir. Okay. Kap. Kapitan. Aras Kapitan. Kapitan. Kapitan Antonio. Sige. Kapitan? Sige. Hello, sir. Ngayong gabi na. Si Kapitan Antonio ni? Sir. Kap, undi, gin suspikan ini siya nga ti halin diri sa hospital. Pagkatapos nyo nga na-hold nyo siya, anong ginhimo nyo dayon? Yung bamangkot ko sa sir, din kasikto ko sa kung ano kayo nang gusto man datan magpuli siya nga pamilyaw. Kaya ginambalan ko siya nga kaya muna na pa sa naliga ayo na sa nga muna hindi nga magpuli ano nung kay amoy na blang sistema sang aton nga Okay. Dito tapos sa tanakap, nagpuli gid siya, naglakat pa gid siya. Tikay na hold nyo na, nadakpan nyo na siya. Anong hinimo nyo dayon? Oo. Ang nagder di sir, nagpuli pa gid siya sa naga. Tapos na check ko yun sa between sa border sang ligaran ka sa bilad sa may Taytay Bagakay. Tinintrogan ko siyang sang gagwardiya sa Chikueng. May na-check sila nga si Galumpines. Okay, so dira na Kap? Halin, Kap Antonio? Kap? Yes. Kap, dali, pamati bla sa akon, Kap, kaya nga ton, oras ginalagas ko lang nimo. Ang ako na lang pamangkot ang sabton ta dayon. Kung gindakop nyo siya, ginhold nyo siya, anong ginhimo nyo dayon? Gintawgan ko nila sir diri sa balay ka lingkadtuan ko to dayon sa may okay, ginkadto mo na siya, Kap. Anong ginhimo nyo din sa iya, Kap? Nang yung tamangkot ko sa nga singko nga nagtuli ka pa kay amo na nabi ang sitwasyon nga ayo na sa asawa mo nga dito ka lang na stay sa ginadutian mo tapos nagtuli ka pa. Tingin ko papilion ta ka kaya ka sa ospital na Lagute, kung magsulod ka din sa bilagid, person under monitoring kita in 14 days. So, kung nabalik ka sa imong duty sa hospital, mapili ka. Kaya ang ambalya sa akon nga hindi mabalik na lang kayo sa Bacolod. Kaya kung itiyuin mo po, mayo tani kung silduan ko sa barangay, nga parehas ang sildo ko sa hospital. Hindi ko na yata riskyos ang mo ginapangayo. So, ginpasugtan nyo siya magbalik sa Bacolod? Nagpili sir nga mabalik sa mataway man ang iya nga pagsabat sa ako nga mapuli na lang sa Bacolod para makaubra siya. Kaubra siya. Pero natitira nga ako hindi na siya sir. Amo malang na, way naman sang iban? Wala naman sa ibang sir. Pero anong protocol da, Kap? Kung ang isa ka tawo nakasulod sa border nyo da, kag halin siya sa lugar bing hindi dira sa inyo, di ba gina-hold, masugot man siya kung sa hindi, dapat i-hold nyo, siya mo tingaway nyo siya na hold daw? Ano na lang sir, yung papili nyo? Yung papili ko siya, hindi na siya gusto mapiyuin sa mo. Kaya mo na nga nagpuli siya, pero wala ko yasir sa balo nga may balita nga mo na sir nga nasugod siya nga may COVID
COVID-19 yun na sa hospital nga kuanti, why ko na yan yung sinti. Tama na nga din, papili ko lang sa nga kung gusto mo, tiyuin ta ka alin sa Bacolod nga dancer nga, ang amon diri sa sir, ining all people of Isabela are strongly discouraged to go to Bacolod unless on official ballot and extreme reason sir ang dala mo. Amo nang ginatanan namon. Amo na nga siya yung duty tapos yung duty mapuli sa Gobrap sa hospital. Ako man ko sa mga pumuluyo sa barangay na hindi lang pumuluyo sa barangay sa akong barangay kundi diri sa po sa may amon di nga poblasyon siyam ka barangay mo. Okay, sige. Hindi na tada magkanto sa muna nga mga kwan-kap kay diri na lang kita sa problem ngayon no? So, suliton ko ikaw, si Kagawad, na nga panginwala nga nagpaskil kamo or nagbutang kamo sang print nga picture o ginpa-print nyo ang picture not why ginman sang gin-point diri nga kamo nga duwa ni Kagawad basta may ginbutang lang da nga litrato kamo way kamo kita sining litrato nga ini. Okay. Kita sa litrato pagabot naman sa border, sir. Yes, at least naklaro na ton subong kay para hindi man kamo mabutang da sa kwan man sa kritisismo mo da sa inyo sining nga lugar. Ikaduwa diri, wala kamo sang power nga i-hold ang tawo kay dapat hindi nyo na ni sa pagpalakton mo. Kung kita nyo ginman nga under PUM nyo siya kay ti nagsulod da sa Isabela mo. Why kamo sang power nga i-hold siya? May power sir kung mapilit di siya man sulod sir may power ka niya nga ma-PUM di siya kay mayari ka na subong nga PUM naman nga din sa Bacolod. April po. Subong nga sa sila balay ga stipot. So pwede lang siya kabalik? Pwede lang siya kabalik kung di ka magtender, dilakat ka lang tuya. Ano, sir? Pwede lang siya kalakat, galiya, kung gusto niya. Then? Ang gwardiya, bala nga ginistorya naton, bla? Pinagpili lang siya para makabalik siya, sir, sa Bacolod. Okay. So, ang Gobraman sa sir mong... Yes, ari Kap. Kap. Si Kapitan, may bigay pamati sa ako na. Dali lang ipamati balakap kay para matapos tani. So pagkabalo nyo nga nagbalik siya sa Bacolod, wala nyo gin-inform ding Bacolod nga may amo kami na diho, halin siya sa ospital, gin-inform nyo ding Bacolod, waay? Yung gusto yung pili naman sir yung hindi, ang pamangkot ko diyan, na-inform nyo di bala ang task force sa Bacolod nga amo ni nga tawo ho, IPUM na namon ditani kay sa ospital sa Giligobra, nag-inform ka mo din sa Bacolod, why? Wala ko na sir ka, inform sir. Amo man lang ka pa, simple mangkot na ton, why naman Pero okay naman Kap, no? Check naton ini kay si Kagawad, si Guardia to. Anto may mga plano to siya mo against dira sa kung sino ning file base ma-file to siya sang kaso ginausisa pa man yaman to kung ano gid ang pwede nga mahimo amo siya na kay yaman nan to gini din anang lainan nya gidtong yaman nan to way panggid ko directly nagpati kiti yaman allegation man to sa dira sa inyo nga mo na may litrato ara sa mga border litrato niya kag kibot siya do criminal siya do wanted siya. Kag ang wanted gani kung kisa doon, di pa na mo posting gani kung gustohon gini. Di mo na pwede mapalayag sa mga amo na kadamo nga mga tawo dira. Depende sa order sang PNP, no? Pagkatapos, pati bata ito na apid pa sa litrato. Pero importante wala ko na sir kabalo sir kung sino na post na sir. Amo nang hibaluon mo Kap. Amo nang hibaluon mo. Sugod subong nga gabi Kap. Gina-challenge ta ka nga hibaluon mo ni kung paano nagwa ng litrato kung tuod gid man na. Kung sino nagprint sino nagbutang na da sa border. Kaga mo nang imo i-present da kung ano gid man kung sino nga tawo ang nagpa-print kay kung subong nga nga istorya basi kamo mapasibangdan da blahaw although way masagin mention nga ngalan pa. Kapitan. Okay, last 8:16 Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Ang gwardiya tod kaluluoy mo kon iyaman to karon kay ipabati ko sa inyong kuan ang interview sa iya. Kap balik na sa imo. Hello ma'am, hello. Kap si Kagawad ni. Hello, ako na sir, si Kagawad ni. Sige. So may gusto ka pa i-clarify Kagawad?
Yung kanla sirawang babae, kanya Ay, hindi na, nagod na. kagawad, hindi na lang ko da. Okay na ko da, kay amo malang yapon ng istorya, sulit-sulit lang tada karon. Amo malang yapon, okay na to nga, sige. ang imo tong explanation kay na, goods na ko to, nga amo man nagyapon ng ginhambal mo, kompleto naman to kagawad mo. Oo. Pero mo na, ginapanginwala nyo naman lang ang mga litrato nga inido, dito man lang to na init, guro si Guardia, kay kibot siyang litrato, ras border Namo na bla. Mo gani. Sir po, ako sir, pangayo ko na pasensya sa iya, kaglabi na gid sa inyo da Action Radio, nga mo na bla sir, kay siyempre, kami na ginatawag nga litrato mo. Ati, nga kapasensya. Sa iya, nga sa Guardia na, kay kami na yan, inosente kami sa litrato na ginambal. Kay pagkadto namon sa borderline, why kami kikita litrato, yang iyagid nga na butang sa borderline. Okay, sige. So kabay pa, ikaw kas kapitan, ma-check nyo na kung ano nga mga litrato na ginambal niya. Kung sino nagbutang na kung may ara gidman. Kung may ara gidman. Mo gani. Oo. Kung may ara gidman, ipabalaw lang kamo de kung sino nga tawo nagbutang na dakan anong action nyo. Kay para madula ning istorya kung may ara gidman on why. Hindi man ta direk abot ko na litratuhan ni Guardia to ang litrato yaman nga ara na posting na sa border to. Kagawad. Sige lang. Sige, check lang namon buhat sa border daw kung nanugid man ang mga detalye na about sa litrato. Kung namuway ka mo ideya sa litrato ni Gile, subong pala mo kabalaw? Sir, way kami ideya. Kasi siyempre ang amon niya nga tutukan man nga mahalin sa borderline mong sa litrato nga ginasiling niya, way kami ideya. So, meaning subong nga gabi lang ka mo kabalaw sa ning litrato, galing nga ginareklamo niya? Bali, kabalo kami, sir, sang pagambal niya na sa Action Radio da kay Action sa aga, tungakuan mga programa. Sa aga. Pamati man ka mo to gali? Pamati man kami to, pero way kami ideya sa litrato daya. So pag pamati nyo to sa litrato, ay man ka mo nag-action, abi nga pangitaon, tani sunod butang sa litrato ni man? Ligad pa ning adlaw na nag-interview mo? Way ka mo naghimo gid sa tikang dayon? Siyempre, sir, sa kasakuon manikap kag sa barangay, di kasi siyempre ang listahan ay sir sa tagtaganay, di kami nagtutok, kasi siyempre yung problema, gaw sa gasod mo lang kay kap mo. Kasi siyempre may kuan man na si kap nga kantuan to, may malas pa lang may tao naman nga mareklamo, kaya muna hindi ginakuha niya man dati. Buat Rudy Santo naman, sir, nagtingwa lang kami nga mag-counter sa iya nga ginambal sa Action Radio sa nga tubla. Sige, at least na palayag nyo lang inyo man nga bahin na kagawad. Kap, salamat gid sa inyo nga time. Sige, sir, kay si Kap ato sa guwao may ginistorya pa. Sige, salamat gid, may gabi. Sige. Sige, sir, may gabi sa liwat. Sige, salamat. Action Firing Line. Okay, at least batihan tang ilang sining aside, regarding sining Guardia. Pero check natin ang Guardia Gusto ko gani makitaan gid mo. Kung napicturan niya man bala, na litratuhan niya, nga ang iya litrato, ara na paskil gid man ayan sa border. Amo nang gusto nga pangitaon, kung may ara gid man, tidako nga sa labton, ini, kabalo ka ga usaron mong personalidad sang isa ka tawo, ang litrato sang tawo, nga way ka mo naglisensya, dako, ina nga problema. Action Firing Line. Inaya, dako gid nga sa labton, gid, kiti personal na isang tawo, gamit na isang tawo mo sa social media, hindi ka sagi pang grab da, pang picture, kaya hindi niya imo mo malisin siya kapan action hands sa prangkang istorya. Ang lain pag ito, ang allegation ni Guardia, kaya ginprint pag kaya butang da. Tido, sobra-sobra naman na, kung matuod, ini nga mga aligasyon. Action Firing Line. Doon din naman na husto, nga daw ginpamatbatan nyo niya ang tawo, nga may, nga ginbutang yung litrato niya. Budlay, no? Anyway, sa hulot-hulaton niya, kaya nakabati naman ta sa side sining kapitan kag kagawad, kabay pa nga inosente, gid ni sila matuod man sining litrato ngayon. Action Firing Line. Las 8:20. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19, Simbanwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:30. Ginendorso na ton sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon. Dako ni bulig para mapabakod pag inyo sa nga immune system. Plus, pag inang inasa ni kape, subong nga mo ning pinakaunang kape yang nga may vitamin D3, ang Life Extension Coffee Mix. Mga produkto alin si ban nga pungsod paagigid sa maid-id kag mas dalom nga pagtunantis gindala sa merkado kag di buhay na sa pungsod Pilipinas nga gindala diri ang Life Extension mga kaksyon. Diri sa Bacolod, bisita kamo sila sining nga klinika dira sa GA Stephen Building, Lacson Street. Sa unahan, diri mo ning Burgos, Lacson Street mga kaksyon. Libreng consultation sa mga medical doctors. Aksyon Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Ante sa report Action Dale Salazar, mabasa kita na sa pila ka mga minsay na ton subong iyang gabi. No? Diri kita sa Piakpan nga side. No?
Good evening, Action Bry. Grabe na gid katabo tani ang si COVID-19 ang bantayan hindi kay ang ano-ano na lang. Si John Ray niya sa La Carlota always naga-monitor. Good PM. Monitor kami niya Abaday Sky sa Block 8 Lot 5 sa kay Gloria Reyes, Norberto Reyes. Nagapanamyaw si Toto Abaday Sky sa Abaday Sky, sorry. Sir, good evening. Mangkot lang ko kung wala nagabuto kay no read no write. Ano ang pwede maka-avail sang amelioration bisan perte kapigado kag wala sang benepisyaryo kay laon. Way subong inalantaw gabuto kaman kun waay gutom ta subong. Sino nga pangita para sa voters ID nga kapitan haw lawagon tabi ngalan niya di para matapungawan na siya nga hindi namong ginahimo yan. Action firing line. Oh, may mga kapitan pagapangita voters ID da. Hambal sang DLG way subong sang pinilian gabuto man kun waay botante mo man kun hindi ginbuto ka man kun wala taga-ida kun talagaan. Action firing line. Ano man nga sitwasyon nga mga tao ni gatulurong ng mata kag kalimutaw sa kagutumon mga butante panginapangitan. Action firing line. Good evening, Exxon Brian. Nagasalalakit siya namon di kadlaw sa ginplay yung kapangamuyo. Hulat lang. Pwede nyo ma-play liwat kay record ko. Salamat sa dundon niya. Avi listener mo from Bago City. God bless. Masikigan ko to doon. Good evening, Exxon Brian. Greet ko lang dahil si Attorney Jong Toledo. Nag-greet si Berksa Kyle sang Bolobiton Beach. Hinigaran. Salamat. Good evening, Action Bry. Basok sa bangga ang pangayo bugas. Kami nakabaton bugas ini nga simana 2 kilo ya ka barangay ang Yasang City hulat ang ang sabat. Mayo pa San Enrique dagsa ang seafoods no. Pangatag ba? Mati kami La Carlota. Congratulations kini sa mga kapulisan sang Isabela bla. Kaya nag-ambag-ambag sa Action Hands, kabakal sila ya 1,700 plus kilo ng isda, pinagtagtag is publiko. Action firing line. Isabela PNP. Walang kaparihas na. Las 8:33. Action Brian Borden. Action firing line. Action Radio City Hall report. Unahon ko lang si Action Marlon Inabia Makaksyon. Action Marlon. Action Dale sa Lasargale. I'm sorry. Gikan sa syudad sa Bacolod kay pirmado na ni Mayor Bing Linardia ang extension enhanced community quarantine mga kaksyon diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Action Dale, may gabi. Action Bry, nag-aprobahan na ni Bacolod Mayor Evilio Lunaldia ang executive order or nag-issue na si Mayor Bing sang EO number 29 Action Brian nga nag-extend man sang enhanced community quarantine diri sa bugos nga syudad sang Bacolod dinhi ang ginobra sang alkalde matapos man ang tikang sang provincial government nga nag-extend man sang ECQ Tubtob Abril 30 Action Brian. So additional man nga 2 weeks no nga enhanced community quarantine diri sa may syudad sa Bacolod Action Brian. So nabutang diri sa iyo ni Mayor Bing kag base man sa virtual press conference sigin patigayon niya subong hapon. So diri sa Action Brian so far as of April 8 ang Bacolod City may 7 ka mga confirmed cases sa Action Brian, isang nagtaliwan, may ara sang 99 nga nag-negatibo sa COVID-19 kag 56 ang pending pa ang resulta sang COVID-19 Action Brian. So kay Mayor Bing, kung basihan naton ang statistics nga bago naton ginhambal sa society mera pasang danger o threat nga posible ining local transmission Action Brian kag sa lakadi dapat hindi ini pag-underestimate no sang publiko ilabi na sa sini nga crisis Action Brian. Si Mayor Bing antes nagpatigayon or nagpagawa sining bago nga EO suno siya nagdesisyon siya base man sa consultation nga iya sinigin patigayon opo na Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 ang City Health Office kag ang Disaster Risk Reduction Management Office Action Brian. Recently, nagpagawa sang statement ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry Action Brian akon MPCCI nga nagapangabay nga kun mahimo kundiin lang ang mga lugar nga ginakabig hot zone kag ultra risk area amo ni Action Brian ang ipaydalom sa enhanced community quarantine Action Brian. Kung pwede palang mahimo tiyang iban nga portion sa Bacolod City i-lift ang ECQ. So kay
Mayor Bing, ang sunod diri siya, importante ang negosyo diri sa may Bacolod City, pero sunod siya subong dapat i-prioridad kag unahon at ipanon ang ikaayong lawas sa mga pumuluyo action branch. Sunod siya, survival first antes ang negosyo. So sunod diri sa alkalde palayag man diri ni Action Brian nga tiyan mo na ang Bacolod isa man sa ginakabig nga friendly city sa bugos nga Pilipinas. Kag ginahatagal man niya sa importansya Action Brian ang negosyo nga ginatawaga. Pero antes sinati ang apelar diri sa business sector, intsindihon ang ikaayong lawas sang publiko kay importante ini sa tanan Action Brian kay ang ECQ sunod siya preventive measure nga ang halit bala nga natabo sa iban nga pungsod sa iban nga lugar hindi matabo diri sa may syudad sang Bacolod. So, ang negosyo aralan na niya mahulat lang action del pero kon madapuan tadi ka virus amo nang dako gid nga problema. Yes, exactly, Action Brian. So siya daw top priority sa corona sa mga opisyal sa syudad ang ikaayong lawas sang tanan Action Brian. Aring palaga ni Bacolod Mayor Bing Lanadia. Business, I think, is important, but sa subong gusto ko anaya unahon ta atipan ang kaayong lawas ang aton pumuluyo. It must be survival first before business. We would like to emphasize nga sa aton plastada, wala man ta dumili sang movement sang aton mga produkto kag mga supplies and the like. But ang aton ginatinguhan nga to the very minimum possible, we would like to limit the movements of people, kay liwat-liwat, inahambal ko ina. Nga the virus will stop spreading if people stop moving. So, mamati kami sa ila, pero tanawon namon kung ano ka reasonably, but foremost, ang pinaka-importante subong sa aton, nga hindi man guro manigar ako po ti Vice Mayor, we are one of the friendliest, most business friendly cities in the Philippines, and before this COVID crisis came, ang aton permi ginabantayan amo ang pagpadako sang investments kag negosyo sa Bacolod para sa kaayuhan sa aton pumuluyo, para mas madamo employment, madamo livelihood kag makabenepisyo down the line ang aton pumuluyo. Pero ini nga hitabo sa aton, ini nga circumstansya subong hindi taniya maalang-alang. We have to face this squarely. We have to grab the ball by its horn, and we have to institute stringent measures and do everything we can para matapna naton ini nga virus. And to do this, dapat tanan kita magbinuligay. So, apilar man ako sa business sector, nga intindihan naton pagid ang aton nga kaayong lawas, kay after all, amo ina ang pinaka-importante sa tanan-tanan. Labi na gid sa amo nga circumstance nakita naton ang gakalatabo sa iban nga pungsod. So ini aton nga enhanced community quarantine is a preventive measure para maibitar naton nga ang halit na tabo sa iban nga pungsod hindi matabo di sa Bacolod kag sa Pilipinas. So that is all that we believe must be honored, kay tungod nga ang kaayong lawas is topmost of all our priorities today. Brian, na batian ang kabahin sang press conference ni Bacolod Mayor Evilio Lunaldia. In short, panigurado ang tikang nga ginaobra sang syudad Action Brian na make sure bala nga safe kita diri tanan antes i-lift ang enhanced community quarantine. May mga pitik kag unod na tong palayag ni Mayor Bing, ha? Correct, Action Brian. With regards naman sa ayuda, tiyan mo na ginaangan-anganan man sang syudad aning pag-download sang hulat lang. Hulat lang
ang DSWD kay kung magtupa ining social amelioration program damo ang makabenepisyo Action Brian more than 100,000 kagining additional nga 45,000 nga food packs second batch ngay panagtagman this week kutob sa mga barangay nga naka-liquidate na and amoy ni ang mga 4-piece meron sang separado nga grant Action Brian nga sunod siya kung magtinupa na tanan ang nitanan nga mga ayuda from local government from the national government pati ang middle class Action Brian na makambit man. Posible sining mga food packs na ginapreparara sang syudad sang Bacolod. Si Mayor Bing Kaina, mayara sang panawagan ginakol niyang atensyon sang kapulisan nga kung mahimo hugtan tagid ang check-up point sa mga palibot sa Bacolod City kay ining report Action Brian nga apesar nga ECQ kita damo sa gihapon visible ining mga salakyano na naga lambuyong naga sa palibot diri sa may Bacolod City Action Brian nga mostly mga private cars ang iban na tricycle sunod diri siya dapat kasi sila nagalinabay sa mga check-up points dapat isa-isa hongid ang home quarantine pass Action Brian nga amugid lamang ang ginaalaw no under EO nga makagwa Action Brian sila sing mga panimalay para magbakal sa mga basic needs kang isang pagkaon kag bulong. Balikan naton si Mayor Bing Donaldia. I will call the attention of the police nga check yahon mas id-id kung sino ina ang nagalibot sa kalye kay supposedly ini sila ang wala niya may passes ang home quarantine pass kag dapat kung magwa sila panimalay para sa tinutuyo ina nga may baklon sila nga essentials nila gamit nila sa balay nila bulong nila pagkaon nila amo lang na kung tani so mayo man nga namban mo kay tanaw namon will take a good look at it and maybe tighten the screws to speak para mas mahagan-hagan pagin naton ang ang nagalibot-libot. Although, sa isa kagabi, naglibot ko sa downtown area, mga lapit alauna sang kagahon. Wala ko nakakita sang downtown area nga amoto katawhay, amoto kahipos, kag amoto kalimpyo. So, makita naton nga overall, andar gid man ang aton nga curfew. Pero kung kinanlan dugangan pagit ang pagkastrikto, dugangan ta. Action Brian na patihan ng tingog ni Mayor Bing Lunaldia iya personal observation pero amo na report lang usually kung nagalibot ang mga tapos ng media makitaan sa gihapon Action Brian ining damo no kalabanan private vehicles kinagalinabay sa mga check-up points. Kita og ginato damo gyapon Action Del ga pinamakal blaw. Possible ako tab sa mga HQP, may mga salakyan, nagdululungan, guha Action Brian. Kaga man makitaan na naton sila sa mga dalanon para magbakal sa ila sining mga needs and necessities. Pero kita ko, kada salakyan, isa gin man lang gasakay driver, gin man lang Action Dale. Action Brian, kaya ito man sila mga head of the family, kagintog yanan nga mga HQP holder para hapos ang ila sining transportation Action Brian. Ang patutukan guro ni Mayor Bing arang mga kawat-kawat gyapon nga biyahe sa mga e-bikes kag mga tricycle Action Dale damo gyapon. Pawala ang biyahe Action Brian. They usually based on personal observation ang mga tupad balay Action Brian nga wala sang may masakyan kung magadto sa mga market. So, muna sila ang nagatinguha or nagatransact sa mga tricycle or e-bike driver para gidamang makakadto sa sining destinasyon. Okay malang kung isa sakay, iba nabi dubli, tagduwa na ti ang distansya, way gid na obserbara mo nang malain gid. Correct, Action Brian. So, social distancing sa gihapon, muna siya ang liwat-liwat nga gina-campaign sa mga city officials kay effective nga pamaagi para makalikaw nga makangkod sang virus kag man ang pag-usar sang face mask sa mga pampubliko nga lugar. Mga update sa balita gikan sa Bacolod City Government Sunday ang action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita ng action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale, balita gikan sa syudad sa Bacolod. So sigurado na nga ang extension sang ECQ until April 30 sa Bacolod kag subong man sa probinsya sang Negros Occidental.
Kuya pabor ko diya. Ako niya ako galingon ko opinion depende kung paano nyo hangpon. Pero kuya pabor ko di. Tsak totong hambal gidya ni Mayor Bing. Way gito tuya balik kaya nga mas unahon taya ang pag-survive sa aton sinig kagalingon. Health ang inestoryanta diri kabuhi sang tawo before kita magbalik sa normal nga tayuyon gid. Kay kung ibalik ta sa normal nga sitwasyon, pagkatapos ang kahadlok ta sa COVID-19 ara man gihapon, do hindi man tagyapon kampante sa gihota. Inablang sigurado na gid nga way na gid virus kag manglugayawon kita kag magkinalipay kita mga kaksyon. Amo ning maayo gani kay ngaton sini mga lideres iya may gabatya gid sang husto nga proseso. Action firing line. Sang sa pawalaan kita sa mga lideres naton ti way gid ta may mapuslan da madisgrasya gid kita. Kung may ginagutom dira, kag may nagahingalo, kay tiway gapon nakabaton sang bugas, hulat-hulat lang kung ang pangamuyo pa. Pero calling attention sa tanan nga mga barangay officials, kag sa mga LGUs, paki-check sa mga kapurukan ninyo kay do kadamo, gid man tudway pagid kabaton, no? So, second batch na niya, ang first batch to do, ubos-ubos na, may second batch pa. Dapat makabato na ning iban gidri kaluluoy man, no? So kung gani may nagalapta sa social media, way gid ko magsala kay nas interview ko mo sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sining nagalagaw nga mga information sa plano nga pagpang-hold up, pagpang-looting, pagkunano na lang pagpangawat. Ti subong mayara nagalagaw sa social media, hindi manami nga mga istorya ini, no? Ti kabay pa nga ma-address ini sang kapulisan. Grabe pa mo. Kaya kaya ginapihot ni anay. Ako ya favor man ko da. Anad man kami yung tiner lang sa balaya. Tuod na. Hulaton ta niya. Sundon ta gobyerno ta. No? Pagkatapos ni balik tas normal. Kundi enjoy kita yan. Nawalaway tayo kulbaan giblaya. Kaya kung ibalik na ni after 14 days, butan tabi April 15, abi action hands, balik test normal, ang kahangawa, tara man yapon. Tupad ta da, palantaw, tas tupad ta ba sa may COVID-19 eh? Kaya nga, hindi kita sigurado kung si COVID-19, si virus nga ini, naglayas na gid. Basi ara pa blang iba na bilin-bilin na pila ka porsyento, ti makamamatay ini nga virus eh. Action firing line. Nang tawab na sa Amerika, ang patay to sila, grabe din na maganta. Kaya nga, mismong presidente nila kasi Donald Trump, nagapalayag action hands. Gamit kita face mask. Pero siya mismo hindi mag-usar sa face mask. Action firing line. Ikaw leader, dapat follow the leader kita mo. Yung iba niya, daw pawala lang. Nang tawag lang patay na subong to. Kundi, luuloy man ta sa ila. Imagine mo na nga sobra 10,000, isus nga no, kalamatay ito, hindi mahangpan. So, disiplina, gyapon, ang aton sinadiri, nga kinanglan mga kaksyon. Kung nagaproblema na gid man ta, ti pangabay man ta sa gobyerno man eh. Kay gid extend nyo, dapat ang ayuda ipalabot nyo gid sa publiko. Action firing line. Di action hands, kay gid extend nyo, lipay gid kami. Pero please lang, ang ayuda iayuda nyo gid sa publiko gid. Action firing line. Hindi pwede nga pawalaan ta lang, no? Awa man ang aton man nga ayo eh. Way man tadi bali, na way na tadi kontra, palipay kita sa nga mga tikang, kay kabalo kita may mga otoridad iya nga nagatuon sa kung paano tani contain ng nasambit iya nga virus. So dapat tun-an kag bululigan tani tanan-tanan. Hindi lang kay isa lang ka versa nga ton sring maga-cooperate. Tanan-tanan. Action firing line. Ang ayuda sang city ga kadula pag-abot sa barangay tuda. Ang bulig sang barangay para maidiya kamo da. Ang barangay wala sang kompleto o konkreto kung pila kilo, mera 2 kilos, may 3 ka kilos. Kikabalo kang emergency fund sa barangay action hands, 2 man kagamay. Action firing line. Ang ibang reklamo mo na ano ning barangay 2 ka kilo lang nagabot sa aton, di isa ka tinapay, isa ka noodles na mo sina. Hindi mo ni ma-force ang barangay. Kay una-una kagamay sang pundo nila. Now, ang syudad sa Bacolod, managdag 7 ka kilo gidya nga bugas. 7, 5. May ara ko no 5, may ara 7.
Tida may losot, tuslas ang nigad, way kuno na kilo na ginabanta-banta, ginati amo-amo na lang na okay, way sila kiluhan kuno iya. Action firing line. Siguro, tanawon nyo na lang kadumuon. Dire nyo balansihon na lang kiti is kadamuon to pila ka mil-mil, 40 mil dan niya ka tagpito ka kilo ang ano mo da mo. Agod ma-avoid tani nga mga kritisismo, kag reklamo, tadlungon ta eh. Amo na ginman nimo. Oh. Pero tingala ko pala sa ibang action hands. May chimpo pa sila nga kiluhon ang bugas para mabalaan kung pila kilo sa padbalay nila kag ila. Action firing line. Sa mo na ning sitwasyon ta. Oh. Grabe no? Sa tingway ta mo may chimpo pa sila nga kiluhon. Hindi na nagtag. Tupad balay mo. Paglantaw sa piyakto, so daw damo ni mo, bibiking ita ta kiluhan, bikiluhon ta ni be. Oh. Gin kilo gid, kulang gid 2 kilo sa kung gin kawatan gid. Muna bla. When nagro chimpong barangay mga awat gro ah. Feeling ko lang sa takos-takos sa nga daw hindi gid ma-fix bla, hindi ma-sigurado gid blaw. Sige na lang, amo na lang nanay anong tala karon kay muna, paninguha lang ta anay. Ayo lang ta, no? Ayo lang ta sa inyo. Ko mismo nag-ayo sa inyo. Action Radio gayo sa inyo, paninguha lang ta anay. Dulo dilihin siya kita dira, no? Kag kun waay gid may nag-abot sa inyo, dukoy-dukoy kamo kadtos barangay. Action firing line. Ambal ni Nograles, ni Carlos o kon Carlo Nograles mga kaksyon sa nasyonal. Hindi kamo magreklamo sa social media. Why kamo? Di kamo makatalo pang danda. Pero kung kadto kamo gidyarekta sa tao nga concern, sa purok president nyo da, di man na magguba gurong social physical distancing nyo. Kadto kamo sa purok president nyo, kaya si purok president makadto through channel sa barangay, kapitan, or kagawad, ma-address ng inyo nga problema. Hindi ka mo sagi butang na sa social media, kaya isa din na matalupang dan. Action firing line. Kaya si kapitan, kung gisaway naman nga sapak sa social media, action hands. Kaya nga masapak sa kapitan na iyawan siya na bakol, kundi mga cake pa na sa. Action firing line. Oh. So dapat lang nga rektahon nyo si kapitan. Di nyo na paghulaton pa na magtulurong mata nyo na kagwapayang sagi nyo na ka reklamo. Oh. May nga bilang kay Maria Herna Miagano, naga-monitor sa buong Singkang Airport. Sa barangay 35, naga-monitor man sa Alunan, mas pagkadamo, no? Si Sir Sales na naga-monitor man, si 28, araman nakatutok man sa Nimatrinion mga kaksyon. Sige. Oh, doon di ko gid isa-isa tanan-tanan, no? Sa kadamuon bla. Ari pagid. Good evening, Action Bray. Hasta san-o mahulat damo amon di pigado man. Wala na gid kabaton tunga sa lata nga noodles. Oh. Oh, barangay official kuno sang kod-kod kuno may naga-chat diyo. Barangay official sang kod-kod basi makalabot ka muna sa Natuyay, Kabagtasan, Napaturan, ano pa daw mga lugar da? Ajabo. Di pa daw nga lugar nga sakop sang kod-kod. Action firing line. Sa ilagan ni kuno kapila na nagbalik-balik ang purok president ginahambalan lang sang kapitan hulat lang. Do pangamuyo man na ginano. Damo gidyaga ayo actionens nga pwede ko na ma-replay to liwat. Doon na namian sila no. Be i-replay ta biliwat be. May chimpo pa man action hands no. Pero pakadlaw man na ni aton nga nga gabi kay daw nagaugot na gid man ibang nga tao mo. Gali lang. Ariso. Dito sang bugas kag sardinas. Digamay lang gid Pangamuyo sang wala kabaton pod packs. Ang inyo sabat ulat lang. O espiritu sang bugas kag sardinas, tutula ang dalan sang amon puloy-an, kay gaulat ang amon kaldero kag pinggan para masudlan pati ang amon tiyan, palihog sa bahat. Ulat lang. O Ginoo nga mabinuligon, tuytoy man ang amon kalag sang manog tagtag, para matuptupan na ang rasyon ipanghatag, palihog sa bahat. Ulat lang. May ginugugmaon nga makaapo sa siningation ginaliwat-liwat ginamon ang amon pagpamalandong samtang nagadugay ang tion nagamat-amat kawala ang amon paglaom nga makadabot pa sa amon tagsa-tagsa nga puloy-an ang bugas kag dilatas nga makabulong sa amon kagutom palihog sa bat. Hulat lang. Okay na ko na, no? Di okay man? Oh, hulat-hulat lang. Amo nang titulo yung sini mo. Di ba official ta, di mahuya maginamos na eh? Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Ang ini nga balita ang inadulong sa inyo sa kaawan sang Enervon C Tablet. Labanan ng virus by boosting your immune with Enervon C Tablet. More immunity, mas protektado. Ang alpha at beta nutrients sa Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Para maboss pagin makaksyon ang inyong sinig kong galingon, mag-Evergreen Herbal Capsule na mabalanse ang imo sining alawas kaangay sa sobrang sugar, kolesterol, uric acid, asin, ang creatinine mo dira ang tambok kag subong man na constipation. Kay kabalog kamo ang Evergreen Herbal Capsule mayara sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, araman ang zinc, magkaksyon, calcium, magnesium kag iban pa. May pito ini siya kasangkap kaangay sang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya,
wheatgrass, barley grass, vitamin C. Ining quality product sang Doc Hico Alternative and Health Center, Food Center. Sa din, pwede ka makatawag sa iya personally sa 0910-12649 or 4549 or 4595. Pakita lang si Doc Crispin Hico, mga ka-action. Again, ang aton sining ina-endorso amo ang Evergreen Herbal Capsule. Action Firing Line. Okay, ang iba naton nga balita way gimalambutan ka nga iblasang bana to nga ginsunog yang ya puloy-an asawa ya sulod sang balay may lang kay nakagwa nag-agi sa atop. Ang rason nga ginsunog niya kay nangakig siya nga wala gintagaan kwarta sang asawa nga bag-o lang nakabaton release halin iya sa 4-piece. Action Firing Line. Dito nagluntad ina sa Kawayan, mga ka-action. Bauting iban nga mga way kong ginabasaw si Anthony Jones Siblano naga-monitor subong kag pamilya. Salamat sa pag-monitor kag sa mga nagkadlaw. Salamat gid. Way man tato sa malain nga tuyo para to sa actually tuno man tong ginsunod, tuno sang pangamuyo. Pero ginapabati-batian tato mga kapitan tada, kagawad, mayor tada, official tada, kung sino pa dira, no? Nga hulat, di na pagpahulat-hulaton. Action Firing Line. Ang balabi sa mga tao, hulat lang, no? Amo na ko nahambal sa mga tao nga ginahambalan sila sa mga public officials. Pero prangkang istorya daw nahataga na gid man ng iban may gamay pagid nga nabilin. Ti siniguro nga si kan batch abi basi matalupangdan tagini sila. Maluoy man, no? Maluoy man ta sa ila. Gutom na ni sila mo, no? Gutom na ni sila. Dapat maging proactive ang aton sila mga official. Last 9:03, Action Radio, Philippine Standard Time. Action Firing Line. Talagid lang kay may hingagaw si Kwana. Okay. Naga-monitor. Naga-monitor. Subong si Mr. and Mrs. Jack Tahang Langit to. And family. 86. Sang hinigaran. I'm sorry. Sang hinigaran nagapamatigid subong nga gabi. Bahaw. Ambal nila nalingaw sila kuno sang hulat-hulat lang. Why kita malain intention sa tuha, action hands? Wala. Why kay malain intention to? Hindi man to pangamuyo nga yasan aton mahal nga Ginoo. Sa bugas to nga ginapangita nila. Tiyang sabat permi sa mga barangay officials ta hulat-hulat lang. Action Brian Morden. Action Firing Line. Actually, nag-obra na, hindi sa aton dis Negros. Do atikin niyo, bla mo. Taga-antike. Do dito sa Panay area. Tiguro do ay gidyak baton, bla. Hulat-hulat lang. Do mo na. Sige, why na kita sang iyo pang oras? I'm sorry gid sa iban nga may kunabasa sa mga viewers naton dira kadamo sa ang basa isa ni si Angelica Kabalatungan. Action Bray pa shout out na sa barangay Takuling official sa hulat-hulat lang kami. Basi mo tangan nyo ni titulong programa ko Action Firing Line ni mo niya action hulat-hulat lang. Ay sus ko nga obra ni aton. Barangay 16 naga-monitor man. Halos bilog nga bakulod action hands nga monitor sa Action Firing Line, no? So pagkatikalon sa aton. Sige, upod sa pagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa, sa technical side we have Action Henry Spolgar, upod madri sa Action JM Baikin nga pirmi lang ginabasitahan. Sa News Center with Action Eden Aboso, Action Anne Defensor, Action Dale Salazar, and may kumabasang iban, pasensya gid ha. Pasensya gid may nagapang miss call din, may nagakon ano-ano na lang. Pasensya gid medyo ang oras na medyo kulabos gid. Ang Action Firing Line mag-action magabalik Lunes kita. No kay Buwas Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria. So ga-observe gid kita pisaro sining COVID-19 nga pagpanghangkat sa aton subong, ga-observe gid kami gihapon nga sang Semana Santa. Sang aton sining pagsaulog, ano? So on Monday balik kita hulat-hulat lang kamo. Action Firing Line. Karon na standby sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag inyo naman nabatian ang isa ka memorable istorya sa Action Firing Line or Firing Line. Maghilibati kita Lunes sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gida.
Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. God bless and good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon